Pagsuporta sa kampanya sa gobyerno batok sa insurhensya, isa sa mga nalantaw nga motibo sa pagtiro patay sa Municipal Administrator sang Pilar Capiz. Nakatutok, John Sala. Nagsugod ng investigasyon sa Special Investigation Task Group nga magatutok sa pagtiro patay kay Pilar Capiz Municipal Administrator John Heredia sa Barangay Lawaan, Roa City sang Domingo. Ginasundan sa karon sang Roa City Police ang tanan nga mga CCTV footage sa lugar kaga ang mga posible ginpalagyuhan sa mga suspitsado. Tanan nga mga involved personnel and then nga mga other officers. Ginatagan sila sa tasking. And then so that at least papadasig kag mapalapad ang coverage. Suno sa kapulisan maluwas sa anggulo nga may kaantanan ang pagpatay kay Heredia sa obra sini bilang isa ka municipal administrator. Isa pagid sa posibleng motibo among iya hugot nga pagsuporta sa NTFL kakag sa anti-insurgency program sa gobyerno. Inisaya ang nangatag sa suporta sa aton nga gobyerno, no? Para man ma-avail naton sa aton sini ang bilog man nga pungsod Pilipinas, kag more particular sa emergency area of responsibility nga naobrahan. Nga kinanglanan naton ang tawag na peaceful na pagpabuhi. Hindi pa matumod sa karon sa kapulisan kung may kahilabtanan ang mamakawala nga grupo sa pagpatay kay Heredia. Padayon naman nga nagahinyo ang kapulisan sa puli kag koordinasyon gikan sa mga posible nakasaksi sa krimen. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, Buona, Western Visayas.